tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
Ano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Siyagid kap, siyagid! Kita ko pa gani, iya brep eh. May buslot. Anay ka bala, Samson? Nga na ka siguro ka? Basi ikaw isa man siguro sa nagapanglingling. Gusto ka, Kap? Duhas na katawo mo? Aha! Ikaw gali kang si Untog ang nagapanglingling sa bata niya, ha? Ba, wala kuya kap! Wala kuya! Nagabantay kuya! Bantay sa lakay, kaguro! Oo! Oy, Samson, abot na ka. Hindi na si Untog ang nahibalaan kong nagapanglingling. Ikaw gali amuman. Ano gidya makuha mo sa sagad panglingling, Samson? Timos-timos?
kulapo. Kaina ka pa da sa lamisa. Tindog na da. Kahimuson ko ng mga pinggan, ho. Oh. Karon lang blay ka. Kay natamaan ako sang kabusog, bro. Oy, anong hambal mo, kulapo? Natamaan ka sa kabusog? Ay, kulapo. Hindi ka na makatindog? Kay sobra ka nakabusog? Oh. Hinugay na gani, kulapo, ha? Abot na ka, ah. Kung mag-abot karon si Pilimon kag si Pipa, kag kung makaon sila dayon, maintra ka man. Kag dismulado na lang na. Man, ara ka na nga daan sa lamisa mo. Oh. Hoy, tindog na da, ah. Ang kano, ho? Masugata ko naman siya. Kagpakta niya permi ang akong dala nga halo. Tanawon ko, abi. Kung makapakot siya subong sang akong dala. Ang dala kuya subong, itlog. Ari na siya, ho? Hello? Hello? Ay, itlog niyang dala ko subong. Hindi, halo? How are you? Si Saryo? Ay, nakita ko siya kaina. Nga nagapasaan sang isa kasako nga uling. Ay, sige ha. Dira ka na lang. Kay mapauli na ko. Uy, ara naman siya. Ara naman ang pari nga permilang nagawali. Aber, pamatian ko. Ang tanan nga mga bana nga may problema sa kabuhi magtindog. Kagdungan kita nga mga muyo. Mga muyo kita nga maglinong kag magtawhay ang aton pangabuhi. Sige na mga bana nga napunan sa problema. Tindog na! Oh, wala, nagtilindog sila tanan, no? Uy, may isa gali nga nabilin. May isa ka bana nga wala magtindog. Mister, bulahan ka tungod sa tanan, ikaw lang ang wala sa problema. Nano nga wala problema, man? May problema ako, padre! Ano ang problema mo, Toto? Hindi ko katindog! Lupog ko! Tag ini ni Dairusing sa iya hinablos nga nagakadto diri mo. Abaw! Kanami ba? Anay ka bala?
kay kanon ko ni. Ay, abaw! Kanamit! Kanamit, gid! May chocolate pa ba? Day Rusing! Oh, nga atring-tring. Day, ginkaon sang kuring ang cake sa may lamisa. Ano? Oo, Day Rusing. Ginbantayan ko gid mo. Wala gani ako magpulo pamisok sa pagbantay, pero nakaon gid niya. Tring-tring. Subong gid. Magbakal ka dito sang cake. Mabakal ko, Day Rusing. Ati, abi ang kwarta, Day. Imo kwarta. Bayad mo sa ginkaon mo nga cake. Ay, nga nakahibalo siya nga akong nagkaon man. Migo talyo, jutayan lang ko kay na mapatay mo. Ha? Ang Tukbon tani ako sang dako nga manog. Ote, anong ginbuhat mo nga wala ka matukob? Nagbugtaw mandam ko lang galito. Ay, wah! Uy, maayo kay ara si Buklan. Kag ara man ho, naglabay si Tibor nga koridor. Piho nga mahisa naman ang Buklan ga ini mo. Tibor! Irite nang ako numero nga nadagan kahapon sang 5,000. Naro ganito nga numero, Chan. 9-7. Basi kung makadaog naman ako sa 10,000. Gadaan nga kabaskog sang akon vibration. Tay, itag 20 Ay, okay Ti man, kundi nagdako ang mata ni Buklan. Wah! Tibor! Abi tayo ang numero ko. Oh, tagoy! Lawaga 86 Wah! Bali, pirani ito tagoy! Tay isin! Bao? Wah! Dala ding hawid kay Pio nga madaog ako. Kabalo ka, may baklan ako nga amiga ko
baklang ko sa medyas para blain ni sa tubuan sa barikos. Oy! Hoy, Buklan! Ako naman ang ginapabatian mo? Uy, excuse me ha. Wala ko yung pabati sa imo barikoson. Wala ko yung sang handom nga magpabati-bati sa imo. Kay gasto lang na sa chimpo. Hoy, Buklan! Wala ko yung mahadlok sa imo? Anong gusto mo? Sabat! Kay handa ko magtaksanay si mo? Ano? Mataksanay ka sa akon? Ay, barikoson, hindi kuya sa imo. Sumbaganay na lang bala kita, Buklan! Para matilawan mo ginang kainit ko sa imo. Ay, pagpahimuyong barikoson ah. Si Mike Tyson ganit nagalungo sa akon, ikaw pa ayhan? Buklan mo da eh! Katikalon sa imo! Talaw-ay gilang sa imo, pro! Same to you. Kalaway man sa imo. Ay, no wonder nga wala siyang may naluyag sa imo. Buklan, Buklan, Buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Class, ang aton subong leksyon, amo ang pagsaylo sang kilo sa libra. Ako naman yung tuksoon ni ma'am. Filimon! Di daw. Yes, ma'am. Pila ka kilo ang bugat mo? Depende, ma'am. Ano ang depende? 40 kilos kung makapaligo ko, ma'am. Kung hindi, 50 kilos ako, ma'am. Kag nga, hindi pareho ang bugat mo, Filimon? Kwan, ma'am. Nagaduga nga akong bugat sa kalmadura ko. Lolo! Hitik mo ka! Hindi ka magpapulayaw! Salain na! Eh, sorry lang no. Pero kita ko kitang dalaga nga dira ba na sa piyak malayo? Kung magpaligo, nagahublas mo. Nalingling ko pirmi ah. Di puga, nanuoras. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradyo! Bombo! Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan,
the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Kasaysayan sa mga tinuga ngang ila kabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubngan sang ila mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ila mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawgalan ninyo ako sa ngalan nga Esther. Nagapanuigon sang 30 anyos. Pumuluyo sang ginatawag nga highly urbanized city. May maayo ako nga trabaho. Apang nag-resign ako, bangod na nadisgusto ako sa akon mga kaupod sa opisina, nga maayo lang ko nag-aatubang ka, apang ginabuno ka gali sa likod. May bana ako. Apang duha na katuig ang amon pag-upod, kag nagbulagay kami, sa kalalangan sang legal separation. Sang wala na ako sang trabaho, nag-obra ako sa opisina sang akong tiyo nga si Uncle Tommy Santos. Isa siya ka bail bond agent. Ang tao nga nagahatag sang bail bond sa tao nga dalakpon. Agod nga hindi ini masulod sa prisuhan, samtang ginabistang iyang kaso. Apang kun ang akusado hindi makaabot sa iyang bista, wala na sang refund nga makabalik sa iya. Kinahanglan niya ang akusado, makaabot gid sa oras sang iyang bista. Kag amo inang akong trabaho. Ang masiguro nga makaabot ang akusado. Kag kung mabuhat ko ina, ibalik sang husgado ang bail bond, kag makakuha ako sang 10%. Kag 5% ang profit sa kay Uncle Tommy. Ang akon obra, matawag nga daw investigador ako o kon detective. Nagapangita ako sang isa ka kuring sa manggaranon nga mag-asawa, nga ang ila kuring ginapa-insured sang tunga sa milyon. Diri sini nga bahin suguran kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail.
Uncle Tommy, hindi ako makasarang sa amo sinang misyon. Ihatag na lang ina kay Rambo. Hindi gani kay Bingo. Kapos na ang assignment. Para dalawin mo sa Uncle Pete sa pulis. Kapag katapos, tapos ang trabaho mo. Kilala mo man si Uncle Pete, hindi ba na? Bata ka pa, nagabakal ka na sa iya sang dulce. Pero akigan ako ni nanay, kag ni lola. Kasakon mga amiga. Kag amo man ang mga kakilala ko. Kabalo ka naman niya kilala sang tanan si Uncle Pete. Mabuot siya. Kag wala sang kontra bisan isa. Dason, gindakop siya? Dadagpan siya sang overspeeding. Abang, kadugay na sinanga sala. Hindi na kinahanglan nga maghatag pa siya sang piyansa. Duty lang gani nga sala. Apang samtang inasermonan siya ni Kanor sa iya nga mga sala, nakita siling nagalabaw sa iya. Ha? Ano nga nagalabaw sa iya? Ang iya nga pusil. Kada kahibalo ka naman nga ginaban ina. Ginaban ang pagdala sa pusil. Kung hindi gani siguro ako magsala, wala pa ito sa lisensya eh. Kag wala siya makahibalo sa iya nga bista. Kag amoy na nga, amoy na trabaho mo. Ha? Mapariset siya liwat sa iya nga adlaw para sa iya nga bista. Kag parang hindi madula ang ginhatag ko nga piyansa sa iya. Dako nga libog ning ginhatag ni Uncle Pete. Hindi ka magsiling Tumanon mong ginapahimo ni Boss Tommy. Makigambal anay ako kay Uncle Pete. Katarantado man sang pulis nga inaman. Wala siya sang rason nga arestuhon si Uncle Pete. Kadamo da sang adik ka pwede nila arestuhon. Nadakpan abi siya ni Kano nga may nataklos nga pusil mo. Ano? Si Uncle Pete? May nataklos nga pusil? Ginplantidan siya naton. Amo gani nga pangitaon ko siya. Kag makigambal anay ako sa iya. Daw ka big deal gid sina sa natabo kay Uncle Pete, how? Mahibal alang naton ina karon kung tapos ka na sa imo trabaho, malakat na kita. Ay, nawili gali ako sa pag-areglo sang akon file. Kinahanglan ko gali nga mag-upod, kay ako ang partner mo. Pero anay ka. Doon nakita ko na ina si Uncle Pete. Nagaedad na ina siya sang 50 anyos. Kag medyo kalbo na. Dason, ang iya ilong. Daw kurot ti tarugo. Oo, amo na. Ginhatag sa akon ni Bustami ang iyang file. Kag nakapirma na gani si Uncle Tommy sang bilband agreement eh. Aring retato niya Tanawa? Oo, amo na siya. Kag ang iya nga ilong, daw kurti tarugo gid. Daw sa hindi ako makapati nga gin-aristo siya sang pulis. Dali na Esther Makikita na kita sa iya. Kunya nga wala siya makaabot sa adlaw sang iya bista. Esther, ari na kita sa balay ni Uncle Pete. Kag sirado Ay, oo no. Pero wala ay nagapalat si Uncle Pete sa pagbaligya sang dulce sa mga bata. Base ko na adlawan siya sa pagbugtaw. Abe, malingling ako sa kudal. Wala gid sang tawo. Kag wala man sang suga ang iya balay Kadulom. Amo matuod. Ba? Ato, may babae nga nagapaminta na kag nagatulog sa aton. Mamangkot kita sa iya. Ate, sige May edad na ina. Kag sigurado ako nga madamo siya sang nahibalaan nga kutso-kutso. Dali, pamangkuto naton siya. Wala. Kilala ko siya. Maestra ko ina siya. Sang grade school ako. Gali. Oo. Mapalapit kita. Good morning, ma'am. Mamangkot lang kung tani ako sa imo parte kay Uncle Pete. Nga ano ka? Detective? Kwan.
Ay, hindi gid man, ma'am, Kwan, nagatrabaho ako kay Tami Santos Agency. Amo gali? Ote, ano ang labot sina kay ang kulpet? Kwan abi, ma'am, arestado siya sa minor nga sala. Kag wala siya magkadto si Abista. Kag kinahanglan nga mahambal ko si Uncle Pete. Agod nga, mara-schedule ang iya nga bista. Si Uncle Pete, wala sang ginahimo nga kontra sa layi. Nakahibalo ako sina ma'am. Diin siya? Wala ako makahibalo. Kag nga bala nga wala ka mo sang iban nga harason, kundi ang tao nga wala sang ginabuhat nga malain. Ma'am, wala ako nagaharas sa iya. Buligan ko lang siya, agod nga ma-reschedule ang iyang kaso. Butigon! Kilala ko ikaw. Sang grade 3 ka pa lang, butigon ka na. Perme ka lang nagapatapik sang bubble gum sa akong classroom. Thank you, gid mama. Ginlampos niya ang bintana. Yuli, dali. Dito na lang kita mamangkot sa isa ka balay, Hindi na ka mo magpangabudlay. Wala dirang tagbalay. Nagbakasyon sila sa Boracay. Nagawa siya liwat sa bintana. Ginampos naman niya liwat ang bintana. Ginkadoan namo ni Yuli ang balay ni Uncle Pete, apang wala siya. Ganigin pamangkot kung akon maestra sang una nga tupad balay ni Uncle Pete. Pero naakig ini. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, Esther. Do halos natapos na naton pamangkot ang mga balay diri. Pero parehos lang ang sabat nila. Wala sila makahibalo kundiin si Uncle Pete. Ang maayos ini, mabulagay kita Yuli. Makikita ako sa utod ni Uncle Pete. Kag ikaw, magkadto ka sa store. Bantayan mo kung may taong nagapangita sa iya. Kag dason, lapit na lang ang buhi Manugbuhiin ang mga bata. Kag madamong nagakadto sa store para nga magbakal sang candy. Ay, nagutom na ko. Mapauli ko anay sa balay akag manyaga. Kag dason, hulamon kaong sakyan sang akon pakaisa. Para bala nga hindi kita mabudlayan sa pagpangita kay Uncle Pete mo. Wala man makahibalong utod nga babae ni Uncle Pete. Lapit na lang gali ako sa balay, Manyaga na ako, Kabay nga ara lang si nanay. Kag wala si Lola. Maayo kay ari ka na. Mainit pang akon ginluto nga sudan subong. May pinirito ako nga manok, kag ginisa nga talong. Nay, diin si Lola Mansor? Ara siya sa sulod nagapahuway. Ay anay kagali, kay masukad ako. Nay, pagkatapos ko panyaga, malakat ko dayon May kaso ako nga ginadalian Ano nga kaso? May date ka na doon. Lola? Ara ka galit dira? Ano tong nabatian ko? Nga may date ka? Aba wala Wala ako sang date, Lola. May kaso na ako nga ginadalian Kag ano ina nga kaso? Kag sino naman ina? Kadyutay nga kaso, Lola. Kaginhimo ko ini para kay Uncle Tommy.
Basi si Ingrasyo ang ginatumod mo. Bati ko, ginaristar siya dito sa may SSS kay nagpanupla siya sa tunga. Lola, hindi si Ingrasyo. Uti, sino man gali? Si Uncle Pete. Ay, Sus Mariusep, ang buot mo silingon nga. Aristohon mo ang isa ka santo? Lola, hindi na siya santo. Nadakpan siya nga may ginadala nga pusel. Gani gindakop siya. Kay ginaban ang armas nga wala sang lisensya. Kagdason, wala siya magpakita sa korte sang adlaw sang bista. Gani nga ginapapangita siya sa ako ni Uncle Tommy. Uti, sino ang nag-order nga dakpon ang tawo nga nagatago sang armas? Wala na yan nagahupot sang armas si Uncle Pete nga ina, ah? Nakita ko sa TV sang nagligad nga gabi. Ang isa ka pulis, maluyag siya nga sakaan ang iyaranggo. Gintam na niya sang drugs, bisan sino nga dakpon niya. Ay, gabaan gida mga pulis nga ina. Ano na lang ang ihambal sa mga tao sa akon? Sa ano ko ipaathag sa ila ang butang nga ina? La, sili nga sila nga nagatrabaho ako sa akon nga trabaho. Ha? Trabaho? Ano nga trabaho ang ginhatag sa imo? Sang imo wala pulos nga tiyo? Ay, malain niya para sa amon nga nagapaniro kasang tawo. Kagkaron, ang tawo nga wala sang sala. Amo ang ginahandom mo nga aristohon? Ay, daw pariho kasi nasang isa ka kriminal. La, si Uncle Pete, isa ka kumon nga kriminal. Ginlapas na yung kasuguan. Ay, gali la. May asawa na bala si Uncle Pete? Wala. Ano nga wala? Anong natabo nga wala siya makapangasawa la? Siguro, may ugali na siya nga daw sa pare. Wala siya sang asawa. Daw pariho ba lang nga nakasal na siya sa iya baligya nga dulce? Ay, pero wala gid ko na bala makabati sa iya nga nagahinambal na siya sang mga binastos. Real gentleman gid na siya. La, ano pa gid ang iba niya nahibalaan ninyo sa iya? Nagasimba bala siya? Membro bala siya sang grupo pareho sang KKK? Wala akong makahibalo, Ang nahibalaan ko lang, nga tag-iya na siya sang tindahan, nga nagabaligya sang dulce para sa mga bata. Sanong katapusan ninyo nga paghambalanay, la? Sang utugani, Ellen? Pagkatapos ang Paskwa, Anong inyo ginhambalan, la? Naghambalanay kami parte sa tig-ululan kag tigadlaw. Nagbaka lang kami dulce kag ice cream. Nan, amo na. Nagpauli kami dayon. La, anong iya dagway? Maayo man bala siya? Ang iya dagway? Si Uncle Pete man gihapon Uy, nagring ang telepono. Samton ko. Hello, ma'am? Yes. Okay. Oo, kabati ko. Si Myra Lakit ato. Nakabati siya kuno nga si Esther. Nga nagapangita kay Uncle Pete para nga halitan ini. Ay, kasubo sa adlaw nga ini. Ang tao nga wala sang obra. Amo ang ginapapangita sang paagi.
Hagod nga alita ng isa ka tawo pareho kay Uncle Pet. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud mas Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma.
Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Amo na lang gid ang amon pagpasalamat nga wala magpasugot si Nunoy Bini nga pahalinon kami sa iya mansyon. Kag tungod sa natabo, nagdugang pagid ang kaakig ni Vicky sa pagpadayon ko pagid. Mi, nakahibalong balang mga ginikanan mo sa natabo sa aton didto? Wala, Vilma. Nahuya ako kag naluoy kay tita nati. Kag amo man kay Tito Placido. Nakahangop ako nga gusto lang nila nga magpabugal sa aton. Apang napalpak lang. Kag isa pa, hindi ako maluyag nga maakig sila kay tita nati kag kay Tito Placido. Kung sa bagay. Pero abi mo, akigid kuya sa Becky nga ato. Do sa piho sa Nagpangduha-duha pa siya sa aton nga kawatan kita. Kag salamat nga nakahalin kita nga wala maabta ni Bendoy. Abi mo, wala ako sang nawong nga atubang sa iya. Siya galing tag-iya sang balay nga ato. Apa nga nagpakuno-kuno pa siya sang indi amo. Para nga magwa kita nga daw sa mga ambisyosa sa mata ni Becky. Do sa matunaw ako sa kahuya sang tion nga to, Vilma. Kag naghinulsol ako. Kun nga nagbakasyon pa kita didto. Naghinulsol gid ako. Placido, nag-away naman sila nga duha. Inyaan naman ha? Akig si Vicky, kay wala pa kita ginpahali ni Toto Bini. Kag nakulbaan gid ako mo. Pabayi na sila ikaw manabing utok sini. Ay, Placido, mahalin na lang bala kita diri. Pakaba lang. Nagsiling si Tuto Bini nga hindi kita magalin. Hindi kita dire magalin. Kay kita iya ang ginasaligan niya dire. Pero, ginanirebyos ako ya, Placido. Kay base bala kung singgita naman ako ni Vicky. Daskis ang algodon ang dulunggan mo. Ay, abaw, hindi lagi kuya magliwat, Placido, ya. Hindi lagi kuya magliwat. Ang panyaga, Benny. Diin ka nagalin? Sa kay Attorney Topacio. Naaman. Anong kinahanglan mo sa abogado nga to? Wala man ako makihibalo, Becky. Apang wala gali ako makihibalo nga ang balay nga ini. Naprenda gali ni Mama sa bangko.
Kag madugay na gali nga wala mabayari ini. Kag luyag ni attorney nga ibaligya ko na lang ang balay ngayon eh. Kag bayaran ko mga utang. Kag bisan paano, may mabilin pa man ako nga cash nga jutay. Ano? Bay, nga wala nila pagbayari. Ambot man gani. Pero gingasto ko no inis ang mga utod niya sa ila pagtuon. Apang nga wala nila pagbayari. Kay ato na sila sa Japan. Nagapamirde ganing ila mga negosyo dito. Amo na ko nga ibaligya na lang ang balay ngayon eh. Kagdiin kita maistar. May balay kami dito sa Hacienda, dito sa Oma. Dito kita madayon pagkatapos ng kasal naton. Ano? Sa balay asyenda? Kag anong buhaton ko dito? Matanaw ako sa mga karabaw kag mga tubo? Sa banta ko, amugid sila matabo. Kagang duha pagid ka mga auto, ang ara sa garahe, ibaligya ko na ina. Kagkuhaon na ina sa ibalagyan ko buwas sa aga. Ano? Kag ano naman ang sakyan naton? May isa dira kadako nga bike. Mag-angkas ka na lang dira kung gusto mo. Ang buot mo silingon. Amo ka na sinakaimol? Beki mabudlay batunon. Apang amoy inang matabo. Kag nahambalan ko ng sinong Placido kag sinang nati. Nga kinahanglan, maghali na sila. Tugod wala na ako sa isweldo pa sa ila. Ano? Kag sino ang naserbisyo sa aton? Kung mahalin sila? Amo gani nga ginhambal ko na inigadaan sa imo. May pagbago nga matabo. May pagbago nga matabo sa aton kabuhi nga duwa, Becky. Pero ang malangalon, nga nagaupod kita nga duwa, sa kasakit kag kalipay. Ano? Kung magamusin na, mabalik na lang ako sa Manila eh. Kay may nagapasalig dito sa akon, nga masunod ako bilang model. Kag paano ako? Sa matason nga si Mana, may mabakal na sang balay nga ini. Dito ka lang anay sa asyenda eh. Kag pahibalol ko lang ikaw kung model na ako. Kag paapason ko ikaw dito. Ang buot mo silingon, hindi ka mag-upod sa akon sa asyenda? Dalon ko ikaw dito, buwas, Becky. Sa iba na lang adlaw, buwas, mabalik ako sa Manila. Kag maghulat ka lang diri, kung saan ko ikaw paapason. Okay? Okay. Mahulat ako sa imo. Nakibot gid si Vicky sang makahibalo ini nga prindado na gali sa bangko ang mansyon. Tungod nga wala na ini nabayari sa mga ginikanan ni Nunoy Bini. Gani nga nagpamatud ini nga magbalik sa Manila agud nga magtrabaho bilang model. Kag samtang kami ginhambala ni Nunoy Bini nga wala na siya sang isweldo sa amon. Gani nga mapauli na lang kuno kami sa amon lugar sa pagpadayon ko pagi. Nunoy Bini, buwas, mahalin na kami ni Placido. Oh. Nang nati, kung ako lang pasugtan, edi ako magpasugot nga maghalin ka mo diri. Apang wala na ako sa masweldo sa inyo eh. Wala sang kaso, Nunoy Bini Bisan, hindi mo na lang kami pagsweldohan. Okay lang na sa amon Ay, kung gusto mo, hindi lang kami diri maghalin Tubtub nga wala pa mabakal ang balay. Basi bala kung sa kaon ang balay nga ini, kung wala sang nagabantay, noy. Amo maganit siya na ginapaligban ko nang. Ati, saan o bala mabalik diri si Senyorita Vicky, haw? Nagbalik pa sa Manila. Kagpahibalo lang niya ako kung pwede na ako makaapasya dito. Ay, kung amo, kung kinahanglan mo pa kami diri Nunoy Bini, hindi lang anay kami maghalin diri Bisan nga wala lang kami sang sweldo
may nasupta naman kami ni Placido bisan paano. Luyag lang namon nga makabulig sa imo to. Bisan tub-tub sa amon masarangan ah. Salamat gid nang nati. Pero tingwaon ko gid nga magkakwarta liwat para magawat ining balay nga ini sa bangko. Dola na gid ako sa mahimo nga paagi. Kag nalipay gid ako, nga hindi ka mo maghalin diri nang hasta wala pa makaabot ang mabakal sini. Ati, manunoy bini ah. Kami lang ang mahibalo diri. Placido, nga wala man gihapon makaabot tiring manugbakal sang balay nga ini. Ambot lang. Pamangkuton ko na karon si Tuto Bini Kag nga wala man gihapon makapanawag si Inday Vicky, no? Basi ko nagmodel na to saya. Ay basi, no? Pero maapas kuno sa iya si Tuto Bini kung model na siya dito. Wala gid ako magunahuna nga mamigados nga mo sini si Tuto Bini. Nag-iso na mo nagbakal sa balay nga ininong Placido. Gagapagita ako sa lain naman nga buyer. Mo galit ta? Oo. Kag nung, salamat gid sa pag-unong ninyo sa ako na. Pero makabalos gid ako sa inyo sa pila ka adlaw. Hindi kami pagpaligbi, Tuto Bini para sa amon niya maayo ka nga amo. Kaluan sa imo sa amon ni nati. Samtang diri kami nag-a-star, ginapabayan mo lang kami. Ginakabig namon nga balay namon ini, nga kaugalingon. Kagluyag man namon nga makabalos sa imo. Bisan paano to? Magbakal ka gani sa whiskey dito nung Placido. Whiskey? Oo nung, mainom kita. Wala kuya gainom to. Wala man ako nagainom. Pero luyag ko lang ang mahubog para madulang nga akong kasakit nga ginabatyag tungkol sa ginbuhat ni Becky. Uy nga Tuto Bini Na ano si Becky? Ginpahibalo niya ako nga mapakasal na sa kuno sa isa ka negosyante dito sa Manila. Kag hindi na kuno ako maghulat sa iya. Ano? Mapakasal siya sa isa ka negosyante? Oo nung. Kag hindi na ako maghulat sa iya. Tungod wala na ako sa mapaabot pa sa iya. Uy, amo gali ito? Ginbayaan ka na niya? Oo nung. Amoy na kun nga mapahubog ako. Updi ako. Mainom kita. Siling ni Tuto Bini may mabakal na sang auto sa garahe. Uti, nga ara man na dira gihapon. Ti ambot. Wala man sa nagkadto diri agud nga kwaon ng auto nga ina. Kag pati man ang dako nga bike. Wala man gihapon ina mabakal. Basi mahal kayo ang baligya gani wala sang mabakal. Kag siling mo, daw sa mabuang si Nunoy Bini sa pagpangalisod,
Sa makahibalo siya nga nagpakasal sa iban si Vicky. Uti, nga daw wala man lang siya nagapangalisod, haw? Ay, nagipangalisod na siya. Amo na nga nag-inom sa isang whiskey. Ginupod ako gani sa pag-inom, hindi bala? Ay, tiya mo man lang ato. Isa man lang ato kagabi. Ti ambot sa iya. Kag ang balay nga iniho. Wala man gihapon na bakal. Oo, no? Wala man nagkadto diri nga manugbakal. Ay, basi ko hindi na lang niya ini pag ibaligya. Mahiyo man gani para nga hindi na lang kita makahalin diri tubtubsan o. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.